Are inaswang, magluwas nga nakitaan sa pila ka mga residente aswang sa ila barangay nga tuyo tani at takihon ang 5 ka bulan nga lapsag na dumogan pa sa isa ka residente. Residente nga nagpahayag nagdumog sa aswang ginsaysay ang iya eksperyensya. Mga pumuluyo nagapangilaman na sa posible pagbalik kag pagtimalo sa ginapatihan aswang sa barangay. Inyang gintutukan ni Darren Marie Sarmiento. Preska pa sa mga pumuluyo sa barangay Kalumpang Molong ginapasuni pag-atake sang aswang sa barangay. Kung si Toto pang utod sang lapsag nga tuyo halitan sang aswang, hindi sini malipatan ang duguon nga tinuga kag nagasiga pa sang mapula-pula ang mga mata. Dako ang pagpati sang pila ka mga residente sa pagpakita sang aswang, ilabi na nga may nakakita sa tinuga. Apang ang dako karon nga istorya, maluwas sa nakakita sa aswang, ginapatihan, nadumugan pa ini sang isa ka residente nga si alias Nonoy. Naman suot ko itong nangandos, kay ang bata ginibi mo. Amo ito yung nangandos ko itong nangandos kay parang makagawa sa guro ko nara sa lumbalay kung may iguan siya. No, may ang paggandos ng kutsilyo ko doon na gano'n may nabungguan ko mo. Makitaan pa sa lawas ni Nonoy ang kinarusan kag mga pilas nga sunod sa iya resulta sang pagdumugay nila sang aswang. Sa lumbalay kay guro, hindi ko naman gamot, ginamon ang akong gamot mo. Garos ni guro na yung biras ako, nari pa ganila bot sa ako. No, pilas ko. Hindi ko siya makita. Nga pala nindog libo ko eh. Apang suno kay Nonoy, hindi klaro ang itsura sang aswang. Hindi man sini mapiho kung bala naigo sini ang aswang. Pangod husto na lang sini nga patarasakan sang buno agud kuntani madakpan. Bangod na kapalagyo matapos ang ginapasuni pagdumugay, nagapangaman na sa karon ang mga residente sa posible pagbalik sang aswang para magtimanos. Upod kay Hans Disyerto. Darren Marie Sarmiento, One Western Visayas.